Banat, Bulig. Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon! Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mayong Udto, Pilipinas! Aksyon, Balita, Banat, Bulig magapalayag na sa sining adlaw mga kaaksyon sang Martes. Yari kita sa ika-18 ng petsa sa bulan sang Enero tuig 2022 mga kaaksyon. Kamusta nga to sining mga kaaksyon sa sining Udto? Ay, puwerte. Sige lang, amo ginapag face mask lang kunyara kita sagwa sa ngaton sining puluyan kalakip man nga may social distancing lamang no kay gamat-amat na ta normal kung tani galing kay baw si COVID-19 ga surip pa ga taas pa ang numero sang mga kaso ay puwerte. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Inot na kita sa sining udto sa inyo sining pagpanyaga dalontang mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters, mga balita nasyonal gikan sa news center sa Aksyon Radyo Bacolod plus ang aton sining mga local and national issues pag may time dalontaman sa inyo sining palatuntunan. Kamustang mga kaaksyon ta sa kapurukan kag kabaranggayan? Ang iban siniway pagid makatilaw sang power suga bala ilabi na sa southern portion sa aton sining probinsya. Kamusta nga aton sining mga kaaksyon sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad? Okay lang ang pagpangabuhi tadra ba kabayon nga magka-recover man lang no sa madasig nga panahon, pero by February 15 siguro basi kung masugan na tanan kag makatilaw na power ang halos kalabanan nga mga kaaksyon ta diri sa Negros Occidental kag Oriental side man sang aton sining Negros no sa aton sining Negros Oriental. Sige, kamusta nga to sining mga kaaksyon sa sining udto dira sa probinsya sang Guimaras? Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kalakip man mga kaaksyon nga ginakamusta tang aton sining mga kaaksyon dira sa syudad kag probinsya sang Iloilo sa Capiz, Aklan and Antique kag tubtub sa malabutan sa aton sining pagwaragwag sa sining udto. Sa kinandan ako ang inyo sining kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga.
Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad mga kaaksyon sa Kapitolyo Probinsyal balita ni Aksyon na Marlon Hinovia. Ini may kang tanan sa 21 ka mga medical frontliners sa Silay Hospital infected sa virus. Antigen test ginpasangkad sa iban pa nga mga district hospitals. Kag sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Aksyon Dale Salazar, Business One-Stop Shop ginaduso nga palawigon tubtob Marso 31 tuig 2022. Samtang sa BCPO naman nga balita ni Aksyon Eden Abuso, ini may kang tanan sa kapulisan wala pa sang may nabaton nga komunikasyon gikan sa EOC o kon sa Valyacar angot sa implementasyon sang no vaccination, no ride policy. Pero daw sa mga terminal ginapatuman na diriya sa syudad sang Bacolod sa Valyacar Transit magsakay ka based sa interview kahapon kay Miss Jade sang Valyacar Transit nga kung bisan pa ganing ibantang nga mga kaaksyon nag-experience na nga hindi ka vaccinated wala sang sakay nga pulisa sa Valyacar Transit. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita ni Aksyon na Brian Morden, ini may kang taran sa syudad sang Himamaylan mangungumagin lutang patay mga kaaksyon. Sa Sagay City update sining 68 anyos nga asawa ho nga naglabo sa bana sining 70 years old nagapabilin nga at large away pa ni madakpa ning asawa ni nga naglabo sa bana ni. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ay na naman nga pagkaimtang ti 68 anyos ng asawa, 70 years old ang lalaki. Ay na no. Samtang sa patrol naman nga balita ni Aksyon Eden Abuso, pagbisita sa mga himata sa mga PDL sa BGMP facility sa syudad sang Bago kagdriman sa syudad siguro sang Bacolod ginpauntat idalaw nagapadayon. Ang idalaw ni siguro baya komunikasyon na lang ni nga inistoryanay sang mga visitors kag sang mga PDLs naton nga mga kaaksyon. Sa balita naman sa syudad sang Cadiz, balita ni Aksyon na Roger Gotib sa Sagay City PNP nagaresto sang isa ka lalaki nga nagapangatubang sang kaso nga frustrated murder. Samtang sa area naman sang unang distrito sa Banwas ang Tubuso, pagbayular sa trapiko ang masami madakpan sa padayon nga Comelec checkpoint sa Banwas ang Tubuso. Sa syudad naman sang Talisay PNP nakasumalang sang reklamo nagikan sa mga motorista nga nagbayular sang Comelec checkpoints. Nung reklamo nila sini? Aton ibaloon karon dugay-dugay we have Aksyon Arlo Ticar samtang sa balita nasyonal naman mga kaaksyon kapin sa 7 milyones ka mga kabataan bakunado na kontra COVID-19. Kag Department of Education o kung DepEd ginrekomenda ang face-to-face classes sa Pebrero sa mga lugar nga napaidalom sa Alert Level 1 and 2. Kag kalakip man sa Food and Drugs Administration o kung FDA ginatunan nga matagan sang EUA ang 3 pa ka mga COVID-19 vaccine para sa mga kabataan. Kag China magadonar sang 8 milyones pesos bilang suporta sa rehabilitation sang mga nahalitan sa Bagyo Odette.
Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga detalye sa aton sa naging pang-headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban, i-like lang kag i-share ang aton sa Facebook page, i-like lang kag i-share di Hoga. Hindi man na guro budlay mag-like kag mag-share tapos ipadala ang inyo sa mga mensahe. Saway mag-share ti karon lang ng inyo sa mga mensahe. I-like lang kag i-share ang aton sa Facebook page sa Aksyon BBB by Aksyon Radyo Bacolod Facebook page. Sige, daligid lang kaya rin ang resulta ho. Matagtanay resulta sa Small Town Lottery o Conistiel sa unang draw sining adlaw sang Martes, January 18, 2022. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 25 kag 18, 25 and 18. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige manamyaw tanay mga kaaksyon sa aton sining nga mga tagpalamati, dali lang, no? Mama Janet, salamat gid. Joshua Bea, kay Bea Jonathan, kag Connie Lapara, no? Ang iban sini wala gid ga share sang ila sining ano nagpadala lang mensahe. Ay, puwerte. Sige, salamat gid. Thank you gid sa kay Connie Laparan kag tatlo pa kay iba, no? Nga hindi sila mag-share man. Nanong natabo sa inyo? Kay Jack Katindig, no? Actually, nag-share subong. Nagdugang si Vanessa Mayo. Ati Yakim Eriman. Salamat gid. Pila ni sila? 8. Sige. Ayos. Niel Brian Baloes, Jack Katindig, Ems Abuso, King J. Gonzaga Humawan, Joshua Beyara na, Jenna Herona Fernandez, Atia Kimeriman, Bibi Gregorio Yolo, Jimel Canyabiral Tihamo, Imbong Jocampo, Edgar Pilayo, Diding Alojamento, Reggie Bigot, Mary Ann Baya, Renz Evangelista, Ricardo GRJ Balinas, no? Sige, si Katiber, salamat gid Katiber. Ayos Katiber. Kay Ko Junji, ay pwerte, Jakatindig, may lang nga pag-monitor, no? Valencia Kinet, salamat gid, no? Winnie Castillo, salamat gid Winnie Castillo. Connie Laparan, Jocelyn Di Bondispora naman. Si Neneng, si Matt Maitans Magalona, kag Jara or Hara Team, si JJ. Salamat gid, no? Okay. I-like lang kag i-share da. Kay tirahon ta na karon dugay-dugay mga mensahe niyo. Sige, daligid lang mga kaaksyon. Standby ay matagta pila ka mga commercial sa. Balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations,
Nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan. Balik nga akon nga live na din, pa kainang nano iniman, daw ga tsangaw ta subong nga udto. Sige, sa mga kaakson ta, daligid lang aksyon na Ida Naboso, balita sa patrol, no? Life extension na vitamin, life extension na coffee. Abang serbisyo. Katuan tareng balita ni Aksyon na Ida Naboso sa patrol ini may kang tanan sa pagbisita sa mga himata sa mga PDL sa BGMP facility sa syudad ginpauntat idalaw nagapadayon. Kagkaina sang aga may isa ka press conference kag ginpatigayon ang bagong provincial director sang Negros Occidental Provincial Police Office. Iulayon talang ning balita ni Aksyon na Ida Naboso sa patrol. Aksyon na din. Action Rex din pahayag ni Bureau of Jail Management and Penology spokesperson Attorney Jairus Anthony Duhilio na ginpauntat sa liwat ang physical visitation sa mga himata sa mga persons deprived of liberty tubtob sa Enero 31. Ini kasunod sa pagpaidalom sa siyudad ng probinsya sa COVID-19 Alert Level 3. Sino kay Duhilio, una nakasugtan ang liwat ng pagbisita sa mga himata sa tunggulan sa Disyembre. Kagyara pa lang sa COVID-19 Alert Level 2 ang status ng siyudad. Dugang pa nabutang sa ila pagtulungdan na ginayon untaton ang jail visitation kung yara na sa Alert Level 3 ang publiko apang padayon sa gihapon ng online visitation o kung naman ginatawag nila nga idalaw
para bisan pa paano mabulong ang gahidlaw sa mga himata sa ila sining mga napreso nga pamilya. Kung amuga padayon ng physical visitation dra action na din? Ginstop ginstop to? online na lang liwat online. Okay. Kaya ito kabudlay ko nung subrex bala sa bisan ang ginapasulod nila ang mga himata fully vaccinated. Galing kay ito mandate man sa aton sa IATF na likwawan ang mga physical contact sa physical vaccination. Pero kay Duhilio, may baloan ni Aksyon Rex after January 31 naman, kay tugtog January 31 alert level 3 status dito sa COVID-19. Kung ano, wala kung mabalik sa alert level 2, mabalik man ang physical visitation. Pamatay na ton si Attorney Jairus Anthony Duhilio. Ang aton alert level nagtaas na no sa alert level 3 up to January 31. So automatically canceled ang aton non-contact visitation. So hopefully after January 31 magnubo kita sa alert level 2. So depende na sa aton mga jail wardens assessment nila kung pwede na makabalik sa aton non-contact visitation. Pero padayon ang idalaw. Yes, so ang aton nga idalaw ya ongoing man gyapon na bisan pa may ara kitang visitation. Aksyon Rex ka inaman niya sang aga nagpatigayan sa pinakaunang press conference ang acting provincial director na si Colonel Leo Bacod Pamitan. Kag nagpalayag siya sang iya sini nga mga marching orders. Actually, marching orders yun nasandig man sa iya assessment na padayon ang programa kag mga ginhimo na nasugudan nga plano sa previous administration under Police Colonel Romy Palge kay iyaman to ginpalayag. Ang marching order man ni Governor Eugenio Salacson sa iya sila kapulisan na of course to remain neutral kag non-partisan sa maabot nga tuig 2022 nga eleksyon. Ginpahayag man si Aksyon Rex nga sa karon may duha na ka lugar nga ginpaydalom sa red status ang probinsya, I mean ang Comelec. Duwa ini isa sa south, isa sa north, wala pa nila ginpalayag. Bakod nga as time goes by kung Aksyon Rex sa posible madugangan ini pero hoping na madula ini Aksyon Rex sa election hotspot. Kaga ginambal sining pag-assume niya sa office, kinanlan ni gid niya ihibaloon ang sitwasyon sa ground kay para mabalaan gid kung may mga additional pa nga mga lugar nga ito'y lalom sa red areas kag wala ilang pangabay nga may ara sang ipa-under pa sa Comelec control paresto nagligad nga eleksyon. Kag wala naman sang ginapaabot nga reshuffling sa mga key officials nga matabo bangod nga sa mando man sang Comelec antes ang election period kag antes man nag-assume siya sang office itong Martes nagligad na semana nagpatigayon na sang reshuffling. Do may mga affected na itong mga chief of police to nakaligad to? Correct, Aksyon Rex, may reshuffling sa 7 ka city police stations kag 3 ka municipal police stations. Wala na sang additional sila. Kag hambal niya suno sa iya, Aksyon Rex, amo nang mando niya sa mga chief of police nga batayan gid ang kalsa nila ka mga lugar ilibot silingon nga wala na sila nadala sa red areas magpabaya na lang ang pinakaimportante lang nila dira non-partisan sila kag wala sila sa may ginaakinan kay din pananda nga security personnel sang mga politiko nga under sa PNP dia din pang recall na ato sa start ng election period man kag kung may ara kuno sang mga politiko nga makita nga may security personnel may mga authority na sila may authorized sila from higher headquarters. What about ang private armies or private armed group mayari pa di sa Negros? Ang Balila, Aksyon Rex, amo nang isa sa indication kung nga gina pangbutang na sa red warning ang aton singin na pila ka mga lugar. Pero hindi nila sila nga ma-confirm gid kay padayon man ang ila sila nga intel operative nga nagapatigayon sa operasyon para ibaloon ina. Pero rest assured kuno na wala labot sang mga private armed groups na nga kung may ma-monitor gid man sila kabulig man sila sa AFP
NFP sa pagpakiaway man kontra insurhensya dala pagit Aksyon Rec ang war on drugs ni Presidente Rodrigo Duterte nga diri sa aton nagpalayag man niya kaina ara man ang DPDO Aksyon Rec mo si Lieutenant Colonel Nazir Canha, Deputy Provincial Director for Operation nagpalayag man siya nga wala man niya sang may na-monitor diri nga drug laboratory diri sa probinsya kasi do kadalagkuan dala sa mga recoveries diri that's why nagpangabay man to kaina si Colonel Pamitan nga sa Bulig man sa aton sini Maritime Police, sa aton PDEA, sa aton Coast Guard, nga bantayan gid ang guwa sulod sang mga goods diri sa aton kay base ginalita-lita lang kita dira man ginapasuhot kag ginapadala ining mga illegal nga droga. So para Aksyon Rec kamo man na natakol sa press con kag bukas man niya si Colonel Pamitan. Nalibot siya ng bugos nga probinsya? Wala pa gid natapos gid Aksyon Rec kasi damo-damo gid sa nila sila mga ginapatigayon nga mga meetings kay siyempre nagapanglagha pa siya kag nagapangakap man kay ginahibalo niya tanan nga mga unit tanan nga mga kinahanglan hibaloon diri man sa probinsya mo to nagpangabay na siya nga mga ito sa sanggutay pag nga time para masauloy gid ang tanan diri kay para nasa bati gila yung Aksyon Rec ang mga palamang kurano nato. Dapat gidi. At least familiarization niya guro sa bugos nga probinsya di mas mayo gid. Pero in fairness Aksyon Rec sa okay gid si Colonel Pamitan kag hindi siya sining pila na edad gani? Do 47. Do mo amo gali ka mo? Ha? An ka man niya. Pagulang ko ya. Joke lang Pero sige na Aksyon Rec sa simpuhan sa nasa Luzon to get nga on air ka man sa live dira para mabatian man sa aton sila kaksa nang iya mismo natingog. Ang kapulisan sa Nukpo halos nakapabaksina? Yes, Aksyon Rec may pipila na lang gid do mga single digit na lang kung wala na pabakuna bangod diaraman sila. Sibla mo ang wala pa bakunahan bla mo daw mo ni? Daw 2,000 plus pila to 2,003? 2,300 plus. Tapos dutay na lang Aksyon Rec. Ang rason isang iban may mga comorbidities ang iban mga nagabihusong pa. At least mayo 99% na gali kung mag-amo sinang halos bakunado ng mga kapulisan sa Negros Occidental. Yes, gid kay kinanlan gini nila Aksyon Rec especially sa bunggaan nga nagapatigayon pagid sila sang checkpoint. Wala sila kabalo sa istorya na nila base inali positibo sa COVID-19 hindi tungod nga bakunado sila hindi sila malaknan kundi mas malesen ang ila sining mga sintomas kag mabatyagan. Laban. Yes, pa booster shot na ang iban nga wala pa kag pakuna na. Buwas. Kaya doon nagamatamat na nila mak mo series nagpatupa na Nagamatamat ang ano? Nagamatamat na yung ipatuman na ng mga no vaccination, no right. Subong sa series pa lang. Kasi dugay-dugay, magkatoling ulo sa atong driver, kaya imbes na malarga na sa masaka, dana, mapakadto to danay sa buli sa salakyan, check ka danay, tanan nga nagasaka. Sige. Kaya mo na, importante, hindi lang sila magbakal sang piki. Vaccination card. Yes! Balita sa patrol ang Aksyon ni Aksyon Iganaboso mga Aksyon din sa man sa Pinas nabuton ka sa amon balita kag serbisyo sama-sama tayo Pilipino una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio una sa tamang balita una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat, Aksyon Eden Naboso. Bago lang nagsulod ang information, no? 4.7 magnitude nga linog nagigo sa Jose Abad Santos, Davao Occidental. Mga ka-aksyon. 4.7, robaskog, no? 4.7 magnitude. Mga las 11:25 ini nagsulod mga kaaksyon ang ining information gikan sa Jose Abad Santos, Davao Occidental. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Sa mga kaaksyon ta, may connection sa may nga kolon ng Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatay sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong Tamang serbisyo. matapos ang balita ni Aksyon na Eden Aboso sa patrol. Kantuantang balita ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa nanong latest to do ma-extend ko no until March 31 ang business one-stop shop ginadoso paning palawigo no do ining week na bla daw matapos na nimo kuntane pero may mga proposal ginsulod ang tanong latest kag reaksyon sang syudad about sining ginadoso nga palawigon ang business one-stop shop. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Aksyon Dale. Action Rex sa may communication na nga ginpadala ang City Treasurer's Office sa Sangguniang Panglungsod diri sa may Bacolod City nga nagapangabay nga kon nahimo palawigon pa sang dugang no nga duha ka bulan ang pagproseso or ang activity nga business one-stop shop dira sa may 4th floor sa Ayala Mall sa Capital Center. Action Rex. Originally, ang business one-stop shop ma-end kuntani sa January 2022 Action Rex. Pero subject pa ini sa approval sa Sangguniang Panglungsod Action Rex. Kaya ang Sa witness na nigalitan, no? Yes, kaya actually Action Rex sa record isang Permit and Licensing Division Office due tayo pa lang ang mga narehistro ng mga negosyo, mga around 11,000 pa lang. Ang gina-target din nila Action Rex sa more than 20,000 kay last year amo na ang record sa business registration diri sa may Bacolod City. So according diri kay Ma'am Stella Rose Rayos, ang Division Head sang Permits and Licensing Office, ang OIC sang City Treasurer's Office si Ma'am Arlene Memoria, may nasang communication nga ginpadala sa Sangguniang Panglungsod nga tiyan na nag-request sila ako nahimo until March 31 2022 Action Rex pati gayunon ang business so one-stop shop para ti sa tagasang nagakaigo nga tion kag oras ang mga taxpayers, mga negosyante nga mag-process sa ila sining mayor's permit Action Rex. Ginpahayag man ni Rayos nga so far wala sila sa may encounter nga mga mayor nga mga problema samtang nagapadayon ng business one-stop shop dila sa may Ayala Mall. Kasunod si Action Rex ang presensya sa mga barangay sa pag-issue sa barangay clearance. Last time na-reach nila ang 100% nga attendance sa mga representatives ng kada barangay since everyday gina-check man ang ila sining attendance dira sa may Ayala Mall. Once Action Rex approve sa FP ang extension ni ginapangayo, wala sa mga surcharges nga ipatumana ang Permits and Licensing Office. Aring tingog ni Ma'am Stella Rose Rayos sang PLD. The last per City Treasurer's Office, Miss Arlene, naka-write ako na letter request for extension sa aton niya boss at aton niya business 21. So we're just waiting lang kung ano manigit. Until when ang ginapangayo gani ma'am? Kapag naman ko until March 31, 2022. Oo. March or Feb ma'am? March gina niya. Actually, no, sa mga nangliligan sa mga pandemic, ang mga assessment until Feb lang na siya. Pero last year, 2021, isang pandemic yung extend natin asa sa March 31. So, sabi kong, as per kay Miss Arlene, ang balya daw pagkakalo ko until March 31. Ito, Friday, no, ang ato niya business registration
is mga Action Rex, sa portion ni lamang ang tinog ni Ma'am Sala Rose Rayos ang Permits and Licensing Office. Samtang diri sa bayan sang Comelec, Action Rex, diri sa may Bacolod City, mayara na sang mga office order nga ginpagwa ang Comelec no, regarding sining mga reshuffling nga patigayon nun diri sa may Negros Occidental ag Bacolod City, Action Rex. So for information nga na-receive din naton si Bacolod Election Officer Attorney Katrina Tenyo Kanya, iga-transfer ni siya Action Rex dito sa may syudad sang San Carlos. Samtang ang election officer naman sang syudad sang La Carlota nga si Attorney Revo Sabito. Amo naman ni siya ang magapangalan diri sa may syudad sang Bacolod. Si Attorney Sorbito diri sa Bacolod. Yes, Sinong no? So from La bulos to Carlota, siya sinong bulos sa La Carlota to siya? wala pa Action Rex kay ginawa pa naton ang communication kay mga available ang number ni Assistant Regional Director Attorney Valera regarding sa sining reshuffling. Ito madamdaman Action Rex diri sa may Negros Occidental. Una na yang nakahibalo bala kasi si Attorney Alanoria diri assignment sa ibang nga probinsya. Sa Iloilo. Samtang na-assign diri sa Negros Occidental ang si Acting Provincial Election Office Supervisor Attorney Rolando Salazar Action Rex. So normal ni siya no nga mga changes, mga expected naman na nila kung maglapit na eleksyon kag nagahinangat ang eleksyon nga may reshuffling lang matabo. Yes, Action Rex. Kaya after sa election, magabalik mo niya sa ila nga mga ginhalinan, no? Ang nga mga election officer. Kagi-check man nato nagadagaya kung ang palayag man ni Atty. Kanya regarding sang sining development since last time Action Rex ginapaabot naman nila no nga may sa mga reshuffling nga patigayon sila sining hanay. Why pa da bag-ong talid sang COVID-19 from 189 why kada na baton kung anong ay Action Rex kay number BC pa no ang pila ka mga executives sang Bacolod DOC. Kay check na to kay Action Rex kay wala kahapon. Actually kahapon 187 ang nag-appear sa official tally sang DOH Region 6. Muna kita Action Rex na mga discrepancy kag wala angot bala o hindi gid bala fix ang mga datos kay may mga delay nga mga reporting possibly pagka the next day nila ginadugang pero 189 ito ang new cases dili sa mga Bacolod City. Ambot kun manubo or mataas sa karon? Amo nang balantayan Action Rex kay kung na mag 189 kita usually ang mga i-contact trace nagagawa pa ng result within 2 days Action Rex kasi buwas pa ma-appear no kung bala nalaknan man sila o kung wala Action Rex. Usually 2 to 3 days nagagawa ang resulta sa RT-PCR testing dito sa Bacolod City. Report alin sa Bacolod City Hall ang Aksyon niyo. Aksyon Dale Salazar. Aksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa abon balita kang serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kid Aksyon Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center, no? Politika diri sa syudad sang Bacolod sa gihapon daw kasekrito sa ila no daway gid ga tampisawa si Mayor Bing. Anong plastada kay Mayor Bing? Kay sino ni? Kay Albi Benitez no? Pero may nagsumpa no multi-sectoral group representative sa Bacolod. Nagporma sang Alliance for Better Bacolod ni for Better Bacolod EBB 33 ka multi-sectoral groups may isa diri nagpalayag si Attorney Bong Dilag lead convener sang Alliance si Alan Guson Labor Secretary damo man sila no sige. Sa mga kaksyon pwede ba lang maghubi na may dededad na pwede gid, no? Kinanglan ta lang mag-DTX 500 capsule kita. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress
stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress. Nasa tamang serbisyo. Katuan tanang balita ni Aksyon na Marlon Hinavia, mapakapitolyo provinsyal kita alas 12:35 na nga oras Aksyon Radio Philippine Standard Time. Inimay kang tanan sa 21 ka mga medical frontliners sa Silay Hospital infected sa viruso. Rapid antigen test ginpasangkad sa iban pang mga district hospitals. Yaring kaudan sa report, upod na sa kay Aksyon Marlon Hinabi. Aksyon Mar. Aksyon Rex, mayara sang mando si Governor Rabong Lacson sa Provincial Health Office ko na PSO nga kon mayara sang available nga antigen kits. Iamat-amat ni distribute sa kadain lain nga mga district hospitals nga ginadumalahan sa gobyerno provincial. Ini matapos nga nahibaluan nga ang kalabanan nga mga pa-admit nga pasyente sa nagalain-lain nga mga hospital ag ginakuhaan sang rapid antigen test naga-reactive o kung naga-positive Aksyon Rex kon ipaitalo naman sa RT-PCR test for confirmatory ang kalabanan sa mga ini ang naga-positibo mon, no? Amaring hambal ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz na second sa interview sa mga katapos ang media sa Kapitolyo Subong nga aga. So, ang subo lang galing diri kay damo sa mga medical frontliners nga nakadestino sa Teresita L. Halandone Provincial Hospital sa Maya Sudad sang Silay ang nag-positive, iban positive git sa COVID-19 may ara sang subong ginaobserbahan kag may ara sang gin-contact trace kag high risk ang iya sa ding kaimtangan. So 21 taran ini sila ka mga medical frontliners, 7 ang positive sa COVID-19 confirmed na sa base sa resulta sa ina sa ding RT-PCR test. 8 ang high risk sa contact trace kag 6 ang ginaobserbahan sa sirigid nga mga terion. Pero good news lamang kasi iban nga mga hospital hambal ni Diaz wala sang amo sa kadamo ang mga medical frontliners ang na-infect, no? Ang ginabasol ang ginapatihan nga ginalindan sa ding pagdamo sang paglaton-laton sang kaso amo ang holiday season nagligad nga bulan kalabanan ang Balita Diaz daw nag-relax daw kag daw naghatag blasang kumpiyansa. Mga nagpositive ato na gindala sa bahin sang Cadiz COVID Hospital sa may sudad sang Cadiz. Ang isa lang sang naobserbahan hambal ni Diaz nga ang paglaton sa ning COVID-19 ang kalabanan nga nagpositive nga medical frontliners assign sila sa pagtatap sa mga nagabalata bla. Ang kalabanan nga nagabata Aksyon Rex positive ay ila sa ning antigen test nga ang iban sila sa ilagin pay dalomgid ka RT-PCR test. Yari ang dugang no na observation ni Attorney Diaz. Na nagakadto sa ospital, nalain niya ang pinapakulong. But when they are tested for COVID, either rapid test or RT-PCR, positive ang mga pasyente. So, dra ang exposure sa aton ng mga
healthcare workers. No? Again, ang simptoma, hindi ang COVID ang kinabulungta. Lain niya ng mga nababata, lain nga masakit, and then when they go to the hospital, positive cases ulit. So, ginasaylo natin sila sa COVID hospital sa Cadiz for treatment. No? But again, ang good news na is that although positive sila, ang ilang ginakadto sa hospital, hindi niya COVID nga simptomas. Damo, asymptomatic nga naganagaw na sunod sa aton. Though, ang experience sa kadamaan subong, ang ining variant, duwa kadlaw na ay matsag mo. And then after that, no, okay ka na. No, do trangkaso, no, jutay nga ilanat, but it does not stay long. But, COVID na. Damo di, pero we don't know really if it's really Omicron until and unless nga i-declare niya sa Genome Center. Ang latest nga kaso, January 17 nga petsa sa Negros Occidental, 1,102 ang COVID-19 active cases. Nakaroon lang ang bahin sa COVID-19 vaccination performance evaluation as of January 16. Balaunta kung pila na ang fully vaccinated kag mga bakunado nga mga persona diri sa Negros Occidental. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Hinuvoya. Mga kaaksyon sa din kaban sa Pinas, labaton ka sa amon balita ka serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:42 ang aton oras. Salamat gid Aksyon na Marlon Hinovia. Balita gikan sa Kapitolyo, standby na Aksyon Brian, Aksyon Brian Morden kag Aksyon na Eden Aboso sa BCPO, standby na kag sa aton sining mga out of town reporters, no? May Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tilang mamposlano ng action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa iyong mga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa iyong mga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dore Cabato para sa Malakay Finance Corporation na naiho kay basi kung need ninyo blang kinanglan ninyo house and lot, property or land. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19.
Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kumamposlano ng action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay. Nasa tamang serbisyo. Sige, taligid lang mga kaksyon na dugay-dugay. Balikan tang iban pang mga balita. Matagtanay pila ka mga commercials pagkatapos lamang sini. Magbalik ang Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ayos. Sige, dali lang ha kay tirahon taniyo sa kay Novi Magapan sa Barangay Pandanon DSB ga-monitor sila Novi Magapan. Edmond Bolvis may lang pagpamati Edmond Bolvis sa kay Rona Rihida Trava ga-monitor si Tatay Tide may lang pag-monitor da Rihida bla. Halin sa kay Rona Rida Traba, no? Marky Labanon, may lang pamati. Lani Heromiano from Tapas Capiz. Salamat gid Lani Heromiano, no? Rochelle Folinso Susana, Melchorita Ferrer, Cheryl Villaflor from Shatin Island, New York, no? Cheryl Villaflor. Neil Brian Balues, malang pagpamati sa pamilya Balues kag pamilya Gomez dira sa Banwa sang Isabela. Arnold Julius Pedro listening from Valladolid. Upod si Cap Jomari Di Juan. Thank you so much, Gid. No? Malang pagpamati da kay Cap Jomari Di Juan. Ano sa nga barangay man? Arnold Julius Pedro. No? Madam Virginia San Antonio Alpenda. Nakaabot din ka nagalinaw. Sige Madam Virginia San Antonio Alpenda. Salamat gid Mr. Milili Oligo, Roslyn Buenaventura, kay Kagawad Gina Salis sang Sitio San Luis Isabela Negros Occidental. Salamat gid sa inyo Roslyn Buenaventura kag Kagawad Gina Salis. And Bibing Francisco ga-monitor man ka ginatamyaw lang sa binalbagan friend niya si Marging Galvan ka si Dangdang. Salamat gid from Bibing ni sang Fortune Town. Salamat gid Bing sa imo sining nga pagpanamyaw. Martina Liling, salamat gid. Divina Sigar Gracia, no? Sa kay Divine Gracia. Ay perti si Ma'am Divine ba? Watching live from Manville Royal Subdivision, Barangay Tangoba. Thank you, gid Madam Divina Gracia. Okay. Sa kay Vanessa Mayo, no? Salamat, gid. Thank you, gid. Jonel Halyurena, salamat, gid. Jinky Dialagdon, salamat, Madam. Gamonitor Pamilya Halyurena, ho, sa Isabela. Polspat, salamat, gid. Idilaos, kag na Isabel, salamat, gid. GR Mainit Rihon. Okay. Thank you, gid Ma'am Jinky Dialag doon sa 50 stars. Elvira Hilogo from Charito Heights, Granada. Donald Cabasaga, Ging Alib. Malang pag-monitor dira sa Maxameya Medical dira sa Villamonte. Ayos, salamat kita sa inyo sining pag-monitor Ging Alib, no? Maxameya Medical dira sa Villamonte. At Kativer, may lang pagpamati, no? Bibi Gregorio Yolo from DSB, salamat gid. Jimel Canyaberal Tihamo, Kagawad Imbong Jocampo, Vanessa Mayo, salamat gid 100 stars, no? Thank you so much, Bane, no? Diding Alojamento, Edgar Pilayo, sa kay MGS Hildore, MGS Candido Hildore, salamat gid, no? Matt Titans Magalona, salamat gid. Thank you gid sa panyaga. Conila Paran, Humalumina, Jocelyn Libon Dispo. Salamat gid, no? Kadto to danis dalomo. Jimmy Senior Latido, Pro Kawayanan, Barangay Mailom. Salamat gid Jimmy Senior Latido. Barrio Garay, thank you gid. Rodora Sioko, salamat gid.
Rona Rihida Traba, Barangay Doldol na, sir. Okay, sige. Salamat, gid Ron. Thank you, gid. Edmond Bolbes, tutok lang ko diya. Niagata, uga kag utan ang sudan. Wow, kanamits. Kanamits, gid Edmond Bolbes. Salamat, gid sir. Shout out lang pamilya Bilbis sang Bago City. Ayos. Thank you, gid. Sige, karon naman ang iban, mahinang kalaban, no? Daligid lang kay matagta pila ka mga commercial sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kung mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong
nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako bali si Ann Defensor of Aksyon Radyo Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Aksyon. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Aksyon Radyo kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Aksyon Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Ako gali si Enrique Polgar diri sa Technical Department sa Aksyon Radio. 28 years na ko di sa Aksyon Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa Anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay. Kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic kaya ibang damo na dulanog dramo diri sa Aksyon si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami na pabayaan. Happy 52nd anniversary sa Aksyon Radio. Aksyon Henry Espolgar, una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sininga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management.
Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik na dari sa aton sining pangalagad, Aksyon Brian Morden standby sa balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. May lang ang pagpamatik kay paring Alan Navales dira sa area sang Olympia Village, no? Barangay Alihis, no? May lang ang pagpamati paring Alan Navales. Kadtuan tanang balita ni Aksyon Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office sa syudad sang Himamaylan yaho, mangunguma ginluthang patay kag sa sagay update sining 68 anyos blang asawa nga naglabo patay sa bana yahong 70 years old nagapabilin nga at large suway pa ni dakpan hasta sining mga inuras. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Brian Morden sa Nokpo. Aksyon Brian. Aksyon Rex nagahamyangon sa humayan sa mabdan sang kapulisan dira sa may sitio Bingig, Barangay 3, Syudad sang Himamaylan. Ining isa ka nagapangani sang humay matapos nga luthangon ini sa wala pa nakilala nga persona. Ining biktima Aksyon Rex ginkilala sa kay Ricardo Iwayan, 49 anyos, soltero, kag residente man sa nasamit nga lugar. Base sa pagpangusisa sang kapulisan sang Himamaylan, nagpang-harvest din lamang ini siya, kag pagpasaan niya sinisang humay, hinali lang may nagwa nga isa ka persona kag nagluthang sa iya, tigo una sa sag-ang. Nakapalagyo pa ining si Iwayan, Aksyon Rex, nakadalagan pa ini bat natumba ini siya, kag dito na nga nalagas gid ni siya sang suspitsado kag gintiwasan pagid sa pagluthang tugtog nga mapatay. Sunod diri sa kay Police Lieutenant Colonel Reynante Homomakan, ang hepe sang Himamaylan PNP. Ining nasabit nga biktima, bina-check pa nila kay daw may mga kaso previously dito sa Metro Manila kag diri man sa probinsya sang Negros Occidental. Pero di pa niya mapalayag kung ano gid ini nga mga kaso, kay padayon pa man ang ilang sininga investigasyon tugtog sa sininga mga opinyon. Ang suspitsado, Aksyon subong ang kapulisan, wala pa gid sa may itudlo kung sino, kay mismo ang nakakita man dito kay may saksi man hindi gid nila kilala. Aksyon Rexa. May interview lang mo. Actually, may name na ko diri, sir. May pasensya good Aksyon Rex, no? Kasi si Sir Homo Makan, hindi pa tayo magpa-interview. Ginaayo-ayo ka lang siya, Aksyon Rex, kaina-check na diliwat. Sir, ma'ambag na kung anong cases ini before, sir, initial lang. Kung anong kaso niya. Sir, anong mga cases before, sir, initially?
Kasi wala ako sa yung box dito sa mga highlights. Pero alin sa may bonus, I think ang yan ang kaso na isa tapos pinakaso lang sa Manila din ang isa pero hindi ko specific sa kanila. Ay, sige. Amo mala na ako. Siya sa suspect. Action Rex ang portion sa palayag ni Humumakan angot sini sa ginausisa pa nila ang nasambit yang kas. Sa iluhan pang ibang nga balita, gin-check natin ining pagpatay sa isa ka 68 anyos nga asawa saya sini Bana nga nagaedad sang 70 anyos dito sa area sang lugar sang Purok Housing, Yulapas, Barangay Rafaela, Barbara, Siyudad sang Sagay. Ining napatay Action Rex gintilala sa kay Carlos Gahio, 70 anyos, kagangasawa diri si Maria, 68 anyos. Sunod diri sa kay Police Lieutenant Colonel Junel Guadalupe, kung tesmong ini at large, why pa nila makitaan Action Rex kung din ini nagpalagyo. Kag ginahulat-hulat pa man nila ang pamilya sining nasambit nga mga persona kung ining biktima kag suspect kung inibla ang magapasaka sang kaso kay subong ginahulat pa nila Action Rex nga maghikutar sa bangkay sining 70 anyos. As po ya sa motibo sining nasambit nga krimen hindi pa gid ma-establishar sunod kay Guadalupe sining batilyon kay hindi pa nila maistorya ang pamilya pero sa inisyal nga pagpumangkot nila sa palibot man, posible nga may dugay na ni sila nga mga inaway-away Action Rex sa daan na nga mga problema nga mo ang halinan sa paglamo sining asawa sa iya sining Bana nga lunsay naman gani ini may mga edad kag mga senior citizens Action Rex. Aring pagpalayag ni Guadalupe ang what's next. Leaders natin na sometimes na yung asawa niya. Ay, okay. Tapos, pero para naman since yung asawa naman, parang wala din interest na magpahinga ng kaso yung yung pamilya doon sa nanay. Kaya, nandali na hindi sila yung secure na to. She will still remain at large dapat hanapin pa natin para Action Rex ang portion sa palayag ni Guadalupe sa mga diri ginahulat nila kung mag-file o kung hindi o kung may intensyon o kung waay man kay pa pirmahon pa na nila mo sa non-interest bala pasaka sa kaso sa suspitsado. Kaling kay mismo gani ang kapulisan na tingalaman ko dito nagkanto ang 68 anyos sa sinigang mga tinyon. Pakarunan ko sa hapon kay sa Pontevedra may ara to sang biktima sang pagsanggot Action Rex kag ang nagsanggot sa iya ginti Roman Pilasod man. O mga tapasiro in Action Rex ni isa diri taga Antique. So naginaway pangayaw gali ni. O pangayaw Action Rex naginaway sila sa may ang tawag nila kwartel or barracks nila dira. Kwartel guro. Kwartel nila sa tululugan nila sa nasambit nga lugar. Makaroon tang iban pa nga balita gikan sa Nokpo. Action Brian more than nag-report mga ka-action din ka man sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon na Brian Morden. Balita gikan sa Nokpo. May lang pagpamati kay paring Nono Agisando nga nagpamati dira sa Bacolod Home Royal. No? Paring Nono Agisando, Marie Elizabeth Agisando dira. May lang pag-monitor kay Rofi Libran nga nagpamati man sa sining mga inoras. No? Kay Rofi Libran. And sa iban pa naton nga mga kaakson. Ayos, sige. Kantuan ta na yung balita ni Aksyon na Ida Naboso sa Bacolod City Police Office sa BCPO Kapulisan. Wala pasang may nabaton nga komunikasyon gikan sa EOC o sa Vallecar Transit tangot sa implementasyon sang no vaccination o no ride policy man. No? Yaring kaundan sa report ni Aksyon Eden Abuso.
Sabi CPO, aksyon na din. Action Rex, ginpalayag ni Bacolod City Police Office Director Colonel Thomas Joseph Martir nga wala pa sila sang may nabaton na komunikasyon. May kangtanan nila sa pagpatuman sa no vaccination, no ride policy sang Balita Transit. Nga ginpatuman kahapon nga daw. Sunod kay Martir, wala pa man nakapadala sulat ang among kompanya kung bala kinahanglan sila sang bulig sang kapulisan sa pag-implementar sini kag wala man sang mando ang Bacolod Emergency Operations Center angot man diri. Sunod kay Martir, kung ipatuman gid man Action Rex, anda ang kapulisan nga magbantay kag magpatuman sini para makabulig sa lokal nga panguluhan sa syudad nga mapahagan-hagan ang paglapta sang COVID-19. Pamatian natin si DPO Director Colonel Thomas Joseph Martir. So far na nakita ko man sa newspaper na basahan ko na, but so far wala pa man sila nakatapit sa amon, but siguro we'll coordinate muna sa LGU, sa EOC natin bigbigat. Pero in kaso sir, kay private company sila, if ever mangayo sila assistance, magsulat sila letter sir regarding na sa pagpatuman nila sir, may ara tada say sir. Yes, so siguro if mag-request sila or mag-coordinate man kami sa atong EOC sa pag-implement sila. Okay, coordination nga gyapon sa EOC, sir. Yes, so. Oo. Pero so far, sir, kung ikaw personally man, sir, pamangkoton or dira sa inyo sa PNP, kami ara man taguro, sir, mga kapulisan nga wala pa mabaknahan nga sakay de pasahero, bala, sir, what's your take on this, sir? Yes, I think most of our PNP personnel are vaccinated na, no? Ongoing paganing amon booster subong daw 3 days na. So, katiyutay naman lang yan. Siguro 99% na yan sa BCPO naka-vaccine. So, Action Rex, sang pagpahayag man ni BCPO Director Colonel Thomas Joseph Martir. Balita gikan sa Bacolod City Police Office, aksyon idarabo sa mga ka-aksyon, din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, aksyon na radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na Eden Aboso. Daligid lang sa mga out-of-town reporters naton. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sining setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kung mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule. Nasa tamang serbisyo. Katuan tanay balita ni Aksyon na Roger Gotib sa syudad sang Cadiz sa Gay PNP ho nagdakop sang isa ka lalaki nga nagapangatubang sa kaso nga frustrated murder. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Roger Gotib. Sa detalye, Aksyon Roger. Action Rex, arestado sang Sagay City PNP ang isa ka kalisnon nga sa pangatubang sang kaso sa frustrated murder nga gindakop kahapon sa bahin sang Barangay Luna, Ciudad sa Cadiz. Ang gindakop ngayon nga suspect ginkilala ini kay Rizan Pamplona kag 32 anyos sa edad, residente ini sang Barangay Luna sa Ciudad sa Cadiz sa pagpamuno mismo ni Police Lieutenant Colonel Junel Guadalupe
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kaya tumakaming pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang isang good factor sa Honorable Judge Reynald Puntevilla kag nakapit sa ini kung may date nga October 19, 2021 200,000 ka pesos ang kinanglanon nga piyansa sa sini nga persona kung makangkon sa nga temporaryo nga kalwayan sa iya sini nga kaso nga prostrated murder. Sa karon ditinado ini siya sa Bansang Pentecostal Facility matapos nga ini siya angin pati kayunan man sa pag-examine sa iya sini physical nga lawas kagin paibalo sa iya sini nga kinamatarong bilang akusado. Report gikan sa Siyudad San Sagay sa atong kini nga mga kaksyon sa diin ka man sa Pinas lambuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Roger Gutiviga Report sa Bacolod. Aksyon Roger. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Kinakson na Roger Gotib. May lang pagpamati kay Rowena Castillo de la Cruz, no? Dira sa Purok Masagana, Barangay 6, diri sa Siyudad sang Bacolod. Rowena Castillo de la Cruz. Ayos, sige. Kantuan tanang balita ni Aksyon na Nelson Patinio, masaylotanay sa unang distrito sa ngaton sining probinsya sa Banwas Tubuso pagbayular sa trapiko ang masami madakpan sa padayon nga checkpoint or Comelec checkpoint sa Banwas Tubuso. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson. Yes, Aksyon Rex, masobra na isa kasi mana nga pagpatigayon sang Comelec checkpoint sa Banwas ang Tubuso, wala pa sang nakabayular sa Comelec Ganban. Ini ang ginapagpalayag ni Pulis Captain Paul Kinitmagan, hipi sang Tubuso PNP, sa interview sang Aksyon Radio sa ilapadayon nga pagbutang sang checkpoint sa boundary sang Calatrava kag Escalante. Suno pa sa iya kalabanan nga nakabayular Aksyon Rex sa Comelec checkpoint ang masami pagbayular sa trapiko kasubong sang wala rehistro ang mga salakyan kag walay lisensya ang mga nagamaniyo sini. Dugang pa sini Aksyon Rex sa iya sini nga ginapanawagan sa mga motorista nga kung magbiyahe iprepara nga daan ang mga dokumento agod manikawan ng household sa dalanon ilabi na gid kung mag-agi sa Comelec checkpoint. Yari ang dugang pagpalayag ni Police Captain Paul Kinitmagan sa interview sa Aksyon Radio. Good morning, with regard sir sa amon nga Cantong checkpoint, so far sir is as of now sir wala pa man kita sa violator sa Comelec checkpoint, particularly sa Ganban, pero napo na sir nakikitan sa mga traffic violation sir. Ang tingog ni Police Captain Paul Kinitmagan sa interview sa Aksyon Radio. Kaaksyon nyo sa Tubuso, Aksyon Nelson Patinio. Mga kaaksyon din kaman sa Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Kinakson Nelson Patinio. Balita gikan sa unang distrito sa Iluhantang 3rd District sa Talisay City o pod kay Aksyon Arlo Tikari ni may kang tanan no sa kapulisan sa Dakbanwas ang Talisay nakasugata sang reklamo nagikan sa mga motorista nagbayular sang Comelec checkpoint. So nano ning reklamo nila man? Yaring countdown sa report ni Aksyon Arlo Tikar. Aksyon Arlo. Aksyon Rex, pagkaligad sa isa kasimana ang humalin sa gitatuman ang Comelec checkpoint sa siyudad ng Talisay. Suno sa kay Police Lieutenant Marion Binafor, ang Deputy Chief of Police ng Talisay City PNP, inisira ang nagsugata sa pila sa mga reklamo nagikan sa mga motorista sa bahin sa hugot na pag-implementar sa pagpatuman sa Comelec checkpoint operation sa siyudad ng Talisay. Suno pa sa kay Police Lieutenant Binafor, ng ining reklamo sa mga motorista ang ila naman
nga gina-intindi o ginapaintindi sang kadlong may angot sa trabaho kag ginahimo sa mga kapulisan lakip na ang mga violations kag ginakomiter sa mga motorista agod na mahangpan nila ang ila sinisayop nga pag-intindi lakip sa mga violations nga sa masami makomiter sa mga riding public motorist amo ang tampering sang driver's license, tampering sang UR, expire nga mga driver's license kag ang wala sang driver's license kapag maniho lakip na nga ginpahayag ni Police Lieutenant Marion Benaflor nga wala sang violation sa bahin sang gun ban apang sa karon mayara pila ka mga units ng motor kag salakyan ang na-impound ini sa impounding area sang Talisay City Police Station. Apisar sa sining reklamo ang Talisay City Component Police Station ang regular nga nagakandak o magakandak sa community checkpoint sumadin sa aga sa udto tubtob sa gabi para mabantayan ang ining mga tao nga mga nagaperpetrate sang krimen agud lamang nga maprotehiran ang syudad sang Talisay ang ila sini mga pumuluyo kag subuman kaingod sini nga mga lugar. Report na gikan sa 3rd District sa probinsya sa Negros Occidental. This is Aksyon Arlotica reporting mga ka-aksyon. Diin ka man sa Pinas Labuton kasamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon na Arlo Ticar. Sige, daligid lang sa mga ka-aksyon ta. Ang importante di makalikaw kita sa constipation balukang. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daligid lang mga ka-aksyon na sandayan ay matagtapila ka mga commercial sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas ng stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data.
Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dollar Kabato para sa Aksyon Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Kasi nga pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po may kumataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwala nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Aksyon Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Aksyon. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Aksyon Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Aksyon na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day! Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Aksyon Radio. 28 years na ko di sa Aksyon Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa Anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema,
ano niya gid, ginatagaan niya gid siyang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog drama diri sa aksyon si manager suportado dito tama sa amon kay wala ikang napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Aksyon Radio. Aksyon Henry Espolgar, una sa Balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Kasi nga pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi may kumataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwala nga ng traffic to or ng-transit dito sa sunod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, kaya kasi ginagapat-apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan kung nagapuyo sa lugar. Nami pataniho kay may gina-follow up kita sining mga tinion pero karon na sa iban nga public affairs program posible mabatian ng detalye na. Sige kayo lang alang nako sa tiyempo ho, mapag-goodbye na ako mga kaaksyon. Standby na sa This Is My Life, igasunod na sa Dili Lamang Madugay o pod kay Aksyon, Welma Sogaton. Ako naman ang inyo sini kaaksyon sa kanginan Aksyon, Rex Cantong, mga kaaksyon sa din kaman sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka-edisyon sa Aksyon Balita, Banat, Bulig. Tubtob sa masunod nga edisyon. Sa liwat, maraming salamat sa inyong pagpamati. Komentaryo, issue, serbisyo publiko.